Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Martes, pitsa 14 na. Bulan sang Abril, tuig 2020. Supposed to be, amo na ning adlaw ko tani, nga magabalik na kita sa normal naton nga pagpagabuhi. Apang may extension, tub-tub sa Abril 30. Mas naglain pa. Kay may ara na kita number coding. Buwas nga adlaw. Nga nagmando naman sa isa ka ehekutibo. Executive order ni Mayor Bing nga ang nagdangat sa amo ni. Ang balasulon sini, ang pila naman naton ka mga kauturan nga nagapinagusto lang gwa sa ila puluyan. Pinagusto sakay sa ila pribado nga salakyan. Luwasa, sa may mga importante iyang ginkantuan, wala naton ina sila ginabasol. Ang hindi naton maintindihan, nga nga daw, amo na ning paandam naton, nga dapat magtinir sa puluyan, nakatraffic pang Bacolod kahapon, di hamak nga salakyan pribado ang nagapakanto pakari, gasuroy-suroy sa mga dalan. Kung importanteng gingkatuan sa iban, hindi naton ina sila mabasol, kay base kung magkanto sa ila sining balaklon, sa grocery, hospital, kagiban. Pero ang iba niya daw wala na sa lugar. Daw ato lang pinagusto lang nga libot dire sa syudad sa Bacolod. Ari karon. Bangod sini, nakita sa mga opisyal sa syudad sa Bacolod, nga daw wala ginatuman, kadaw hindi amo na ang nagkakatabo. Di kakita na yung may ara kita pandam nga di magwa sa balay. May traffic pa ya. Nga daw ka-normal lang siyang biyahe sa mga pribado nga salakyan, plus ang iban nga mga tricycle, iban nga mga e-bike, ga pinagusto lang. Dire, kag nagpagwa sang bag-o nga executive order, ang alkalde sang Bacolod ipatuman buwas nga adlaw number coding ang paggamit sang home quarantine pass pati ang aton pass gina abosaran. Amo ini ko nga ginkasugtan sa pagsinapol upod sa mga opisyal sa barangay kapitan nga limitahan gid ang pagwa sa tao. Di nagsugot ang mga kapitan, ang mga opisyal sa barangay nga ang home quarantine pass holder nga nagatapos sa odd number, magsiling kita nga odd number, inabalang alin sa 1, 3, 5, 7, kag 9. Amo ina siyang odd number, tandaan nyo gid, nga kamo nga nagakapot siya na sang bag-o nga holder sang pass nga ni, nga odd number, makagwa lang kamo sa inyo puluyan Lunes,
Miyerkules kag Biyernes. Klaro, ang odd number makagwa lang Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Ang even nga numero ining 2, 4, 6, 8. Pwede lang kamo makagwa sa adlaw nga Martes, Huwebes kag Sabado. Kag wala gid sang makagwa sa adlaw nga Domingo. Magluwas lang sa mga frontliner, magluwas lang sa mga importante gid nga mga kaladtuan. Ang buot silingon kung may mga emergency, pakadto sa ospital, kagiban pa, pwede. Amo ini karon ang bag-o. Executive Order, Abril 15 na, buwas nga daw. Kung nag-istrikto ang syudad sa Bacolod, wala kita sa basulon, kundi pitaman kagang aton kaugalingon. May mga mando na gid nga para sa aton kayuhan, ginalapas naton. Sa nasiling ko, luwas lang. Sa nagagwa, iya sila puluyan sa lakyan nga importanteng gigatuan, nagbakal sa mga kinanglanon, bulong kag grocery. Ang iba niya abuso na gid. Di kakita niya nga may pandam nga musni, gagutok ba mga dalanon, dakad normal lang ang biyahe. Tibangod sini, ari na. Nag-ulo istrikto na gid. Kag hindi naton mabasol ang mga opisyal sa siyudad sa Bacolod. Gusto naton nga mauntat ini, gusto naton nga magbalik kita sa normal, hagad kita iya sang pinadayaw, hagad kita ritubado, wala man kita sang himuon sa guhala, biyahe nga biyahe. Tere pagid, disgrasya pagid, kay base kung gasalig kamo, nga may home quarantine pass kamo, hindi kamo pagdakpon, siling sang LTO sugod subong siging operation may ara nga may pass, may home quarantine pass, wala driver's license, wala prangkisa, amo pa na disgrasya gi kamo kung magwa kamo, ginagamit nilang home quarantine pass para makabiyahe, pero matuod sina wala prangkisa, koloro maginasakyan kag wala sang driver's license. Kung nag-istrikto giman ang aton gobyerno, wala kita sa iban nga basulon, kita man kay perte ka retubado. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso.
Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang Mga kaaksyon, madamo sa nagpalain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48, siling takahapon, nga kulang na kita. Nurses kag doktor, kay nagapinalumba gwa sa pungsod, bangod sang kompensasyon, mataas nga sweldo. Kahapon, may reaksyon si Presidente Rodrigo Duterte. Bangod sining panawagan nga dublihon ang sweldo sang nurses, doktor sa mga pangpubliko nga hospital. Siling sang Presidente, silnya ti hindi man akon mapunggan nga magwa ining aton mga nurse, doktor sa iban nga pungsod. Bangod, hindi kita iya makasarang. Hindi kita makatupong sa ginasweldo sa iban nga pungsod dire sa aton sa Pilipinas. Husto man. Pero lantawa bala? Ang mga soldado, mga pulis, dubleng sweldo. Nga wala tagin pareho. Kung tani, gun duble, ba ng sweldo sa nurses kag doktor, kag iban pa nga mga sang gobyerno, ang botsilngon may tsansa kung tani, nga hindi na magpinalumba ini ang aton mga kauturan pagkatapos graduar nga dapat magserbisyo dire
sa mga Pinoy nga pareho nila, dito sila iban nga pungsod kay dagko ang sweldo. Ti sila sa presidente, hindi man naton ina sila mabasol. Kay ti ang botes lingon, hindi man kita makasarang ya magsweldo sang masarangan sang iban nga pungsod. Ti amo na nga bisan paano kung tani himuon ta ang nagakabagay gid. Nga kung ginadublet ang sweldo sa soldado kag pulis, nga angay di naton pagdubliho ng sweldo sang doktor kag nurses sa mga pampubliko nga hospital. Nga hindi naton pagdubliho ng sweldo sang aton manunudlo. Kag iban pagin nga mga sanga sang gobyerno kag mga empleyado nga sa tion sa pitipit ka kaimtangan katulad sining karon nga nagduging nga COVID-19 nga nangin pandemic na sa bilog kalibutan, ti kung tani mapustlan ginaton kagusto gilang serbisyo sang aton mga frontliner bangod ti husto kag bisan paano hindi man tuman kadako pero ti makapian-pian na kung doble ng sweldo nila. Amo na kung tani ang himuon naton gin standardized na ton tanan bla palariho pagdoble sa sweldo sa pulis kag soldado ang tanan nga sweldo sa mga ahensya sa gobyerno pasakaan taman kag dublihon taman nga sa tion nga kinanglanon ta sila, aton sila mapuslan. Ti subong ho, gapangakroy kita, kulang nurses, kulang doktor, kay nagpinalumba kadto sa iban nga pungsod, kay didto ya, mas dako ang sweldo. Ti hindi naton ina sila mabasol, bisan si Presidente Rodrigo Duterte nagsiling, nga hindi naton ina sila mapunggan, hindi naton ina sila mabasol, kay ang ginasweldo dito sa iban nga pungsod, hindi masarangan dire sa pungsod Pilipinas. Kung ang kwarta nga iban ginasukbet lang sa bulsa sang iban ang kinawatay sa pungsod Pilipinas porte kung tani amo nang gamito naton istriktohon naton kag tagaan benepisyo husto ang aton sini mga empleyado sang gobyerno katulad sang nurses kag doktor nga subong ginakulang kita mga frontliner kung sabagay wake up call man sa aton gobyerno. Kinahanglan naton ang gusto nga kompensasyon sa aton mga empleyado para nga makaserbisyo sila sa panahon sang ipit-ipit nga panahon, labi na karon sa panahon sang kadelikado nga dulot sang kagaw ining COVID-19. Amo na siling ko bla, kung gusto kag daw medyo sufisyenteng sweldo sa mga doktor, nurses, health worker naton na hindi sila magkahilak na magserbisyo. Kailan tawabla, ginataya nilang ila kabuhi, mas nagid, kung daw sufisyente kag gusto ang sweldo nga ginhatag sa gobyerno, mas pagid nga 90-95% ang ila sini serbisyo. Kag ang importante, wala na naghandom magwa sa iban nga pungsod. Lasay 52, mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan, responsable. Para mahapos pagid para sa inyo diri sa Bacolod, ara dira sa door 104XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Iniblang Metropol Lending Corporation. May ara man sa corner Yungke sa Dalan Guria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka para sa aton sinikinanglanon kag pundo sa sulod sang puluyan, Pederlep Lending Corporation ang kadtuan. Second floor, Carmen Building, Lisaris Avenue, Bacolod City. Ariho, balantayan man ini. Bangod sang pundo sang gobyerno, ang kaban sa gobyerno sumungti. Hakuton tagid para ibulig sa mga wala trabaho, nawad-an trabaho, bangod sining karon kadelikado nga panahon, dulot sining kagaw ning COVID-19. May mga social amelioration, may mga purpose beneficiaries, may bulig sa mga imol naton nga mga kauturan, sweldo sa mga empleyado, purti hawaso naton ang kaban sa gobyerno. Di may plano. Ginakakulbaan nga kung mag-resume ang Kongreso sa Mayo 4, base bla iduso nila nga patungan dugang nga taxes naman ang pumuluyo. Pero ako, upod ako, kadumdum kamo sang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Nya kon maubos na ang kwarta, ibaligya ko ang tanan nga propiedad sang gobyerno. Ini mga cultural center gani, PICC gani, duta diri, duta dito, nya ipamaligya ko na. Kon maurutan na kwarta ang aton gobyerno, kag ibulig ko sa tao. Ako yung upod ko di. Kadumdong ka mo nagdigad nga adlaw, siling ni Congressman Edsel Lagman, siling niya, nga ang magpalibog kita sa kwarta, ibaligya ta ang mga propiedad sa gobyerno, katulad sining 3 ka mga military golf courses, ining gina-golf bala sa mga general, kag iban pang manggaran, nya arada sa Campo Aguinaldo, sa Villamor Air Base, sa Veterans Memorial Medical Center. Nya kung ibaligya tani, pinsarabla, mga 150 hektarya ini, balo ka kung pilang balor sini, 150 bilyones. Ya baligya na. Ako ya, pabor makuli, sang sagad na patong sa pumuluyo. Nga pumuluyo, gantos na patungan pa natin dugang. Gantos na iban, wala na kakaon gani. Butangan pa niyo mo dugang nga boys. Kung nara ka na mo sang mga asset sang gobyerno, nga wala magali ginagamit na, iban ginabusaran, wala na, ipamiligya na. Ako yung upod ko ni, sa tindog sa presidente, ibaligya ta na.
Ihatag ta, ipakaon ta sa tao. Mintas tanto nga perte pa, ang pag-antos na ton, daw ga humpay, kag daw ga nubo ang biktima sa COVID-19. Ako upod guni sa mga paminsaro ni Presidente Rodrigo Duterte, kag subuman ni Congressman Edsel Lagman. Hindi ta na pag-ipatong sa tao, ipamaligya tayo na. Kaya kadako-dako sang bilis na. Hindi man na mapuslan sa ordinaryo nga tao, kabalo sa mag-golf pa. Inay mga golf na para sa mga matag-as kalibre nga mga tao bla. Nga damo kwarta. Di obligata. Kag ipadagtag, ipakaon sa tao. Ako 100% upod ako dira. Sang sa ipatong mo ang duga nga buwis, ipalukdo mo sa pila naton ka mga kauturan. Kung pasakaan mong buwis, pwerte naman ang antos, kinuriit sa pila naton ka mga empleyado. Kung ibaligya taning mga pagkabutang sa gobyerno, kung wala naging kwarta, dira, upod ako. Pagkatapos, ipanghatag na ito pagis pagkaon, pagis sa kinanglanon sa pumuluyo, samtang wala pa matap na, kag wala gauntat ining karon paglaptas ang kagaw ang COVID-19, makalalaton kag makamamatay nga balatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 7. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:03 na, Evergreen Herbal Capsule. Amo ini siyang kinanglanon ta, sining karon makatalagam nga panahon, kay nagabulig ini tinlo, pabakod, nagabalanse, sang sistema sa tunlawas. Ang 7 kasangkap, gintingob sa isa ka kapsula, resulta ya Evergreen Herbal Capsule. Anong kapusladan sini? Ginaibanan niya, kung mataas ang aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero ang manami sa Evergreen Herbal Capsule kay kung kulang ka sa vitamina, ining potassium,
magnesium, calcium, zinc, dugangan niya. Amo na nga ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kinanglanon na to nini sa pagbabakod sa atong lawas sa karon sa makadpuerte kadelikado nga panahon. Evergreen Herbal Capsule ang aton kinahanglan. Aprobado man ini sang Food and Drug Administration. So, sa maayong panglawason, Evergreen Herbal Capsule ang aton sini pasulabihon. Mabakal ini sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Billionis Drugstore Hinigaran, Alice Drugstore sa Hinigaran, Tia Joy Pharmacy sa Pontevedra, Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:05 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.